Balita lokal, nakarecord ang syudad sang Kabangkalan sang unang kaso sang pagkapatay sa COVID-19. Ini among tanay 4 anyos nga dalaga sang barangay 6 sa Kabangkalan City. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag ni Mayor Pedro Zaico nga wala man sang balatian ng pasyente kundi nagbatsyag lamang sang pag-ubo kag kabudayan sa pagginhawa sadtong Oktubre 12. Sa record sang Kabangkalan City Health Office, unang nagpadulo ang pasyente sa veterinary clinic sa Oktubre 11 antes nga magpakonsulta sa pribado nga bulungan sa syudad. Oktubre 13 sang ini ang liwat nga nagbalik sa hospital, nagpa-x-ray kag nagpauli sila puloy-an. Oktubre 14 sang aga sang ini ang nagpa-admit sa hospital kag ginkuhaan sang swab test. Lasay sa 30 sang gabi sang mapatay ang pasyente sang Oktubre 16 sang magwa ang resulta ngay ni ang positibo sa COVID-19. Suno sa alkalde, gilayon ini nga ginpalubong base man sa protocol sang DOH. Ginumpisa na sa karon ang contact tracing sa pamilya sang napatay. Nga nagkapabalo ako nga sa subong mayara kita kaso isang nga napatay no sa bahin sining COVID no COVID-19 ini. That's why nga mag-aligmat kita ka mag-andam na kita. Nabatian si Kabangkalan na Mayor Zaico. Patay na sa nasapuan ang 48 anyos nga lalaki ngayara sa sulod sa salakyan sa may reclamation area Purok Lamperong Barangay 2 syudad sang Bacolod kainas sang aga Sabado. Sinisyal nga pagpangusisan ni Police Captain Leo Estopang Hepis sa Police Station number 2. Ang biktima positibo nga ginkilala sa niya pamilya nga si John Cinco, residente sang Purok Cadena de Amor, Barangay Singkang Airport diri sa may syudad sa Bacolod. Suno kay Estopa sa pagpangusisa sang scene of the crime operative sa Consoko, wala sang signs of struggle sa lawas sang biktima kag wala man sang nadula nga pagkabutang. Ang bangkay ni Cinco ang nahaya karon sa ABE Funeral Homes kag natala na nga ipaidalom sa autopsy examination. Makita naton kag according man sa Soko nga wala signs of struggle kag sa iyan man na cadaver based man sa initial investigation nga wala man may nakita na mga wound. Iyang lawas lang to ang may dugo. Nabatian si Police Captain Leo Estopang Hepes ang Police Station number 2. Sa dugang pang balita lokal, umpisa sa mabot nga Lunes, Oktubre 19, pag-umpisa na sang Highway Patrol Group o kon HPG ang pagpangdakop sa mga pasaway nga driver. Sunod kay Police Captain Robelito Mariano ang tagpamunos ng HPG sa Negros Occidental, nakabato ng ilahensya asang deputization order gikan sa LTO kag ginamanduan nga mangdakop sa mga pasaway nga drivers nga posible makabayular sa Republic Act 4136. Suno kay Mariano sa karon, madamo naman sa mga drivers ang tracking ang nagapinagusto na lamang karga sang tubo nga nagaawas na sa mga dalanon kag halos matabunan pa ang taillights rason nga nagakatabo ang aksidente. Ginpandaman ni Mariano ang mga drivers sa mga nanarisari nga salakyan para sa kortesiya sa dalanon nga ila natunan gikan sa seminar sang LTO. Sa piyak sang pandemya, pagatutukan sang ilahensya ang pagpatuman sang health protocol sa masalakyan di pasahe, kang isang pagsuksok sang face mask kag face shield, nalakip man ang social distancing. Baga-operate man ang Bacolod City Police Office sa Lunes man nga adlaw. Sa renewal ng deputation sa LTO, makakapag-operate po ulit tayo, makapag-huli tayo mga violators. Sunod-sunod sa yung traffic accidents natin. Yung po sa mga causes is yung pong under the influence of liquor. Nabatihan si Police Captain Robelito Mariano ang head sang HPG Negros Occidental. Lubos nga ginapasalamatan sa mga vendors ng Libertad Public Market si Bacolod Mayor Evelio Leonardia matapos kakas ang lockdown sa 3 ka mga mayor nga merkado sa syudad lakip ng Libertad, Burgos kag Central Market sa adlaw sang Domingo. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod kay Romel Rial, presidente sang Libertad Market Vendors Association, nalipay ang mga vendors sa desisyon sang alkalde bangod mahimo na makabaligya ang mga ini buwas nga adlaw Domingo. Ginpahayag man ni Rial nga matag-adlaw sa Domingo, madamo sa mga tao ang nagakadto sa merkado para magbakal sang kinahanglanon. Sa konten ko, conforme ko na sir kay para makabaligyan mo sir ang akon mga membro sa Domingo nga adlaw. Kaya di pa man na silang mabintahon nila sa mga
Nabatian si Romel Rial, ang presidente sang Libertad Market Vendors Association. Sa katapusan nga balita lokal, arestado ang rank number 2 sa top 10 drug priority target list ang Talisay City PNP sa bypass operation sa may barangay Zone 10 Syudad San Talisay. Ang suspect ang kilala kay Antonio de la Peña Jr., 37 anyos, residente sang barangay Zone 9. Sunod kay Police Major Jigger Jimenong Hepe sang Talisay City PNP, si de la Peña ang ginakabig singlahanay bilang high-value individual drug personality. Sa diin na recover sa suspect ang 13 ka heat seal transparent pasok sa isang suspected shabu, nalakip na dining bypass item. Preso karon si de la Peña sa custodial facility sang Talisay City PNP. Sa balita, sa aksyon. Lasay sa 13 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang detalye sa mga balita lokal ginadulong sa inyo sa DTX 500 para sa Agapasimbangwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag. And we are back mga ka-aksyon sa atong sining nga pangalagan kag pag-recognize sa mga greetings nato no nga ginapadala pagi sa Facebook Live nga comment section. Good evening lang kay Ma'am Esther Fernandez Tingson. Good evening Action Dale Salazar, mayong gabi. Si Ma'am Chris Vilma Treyes. Good evening Action Dale. Monitor lang kami diri sa may East Homes 3 Barangay Estefania. God bless. Salamat. Halinliwat kay Sir Alex Monteza, mga kabaliga naman sila nanay sa mga tawas kag kamangyan. Dala na da ang mga lana-lana. Hehe. Salamat gid kay Sir Alex. Kay Ma'am Floreliza Barillo, good evening Action Dale and Action Ann. Salamat gid. And si Sir Bia Jonathan, naka-tune in naman sa aton via Facebook Live. Si Ma'am Hera Calataro, Mahandog Huwen, watching from Talisay City. Salamat gid. Si Sir Arnel Dronya Baricar, good evening, mayong gabi man. Kag katami ako lang Familia Ramirez ni Halos ng Barangay Granada kag maestro sang RTC Trisay sa tanan nga staff. Sila ni Miss Jane Destua kag Miss Julie Ann Insula sa Group 2B class. Madamo gid nga salamat Sir Dale from Alex Monteza Saluata. Naka-monitor naman tonight si Ma'am Nadine Libre. Salamat gid. Kag sa pila pa naton ka mga ka-aksyon na, no? So, padayon lang sa pag-comment down sa inyo sining mga greetings, no? Si Ma'am Sheila Alagos, naka-tune in naman sa aton sining pag-pangalagad. And by the way, gina-invite naton ang mga naka-tune in sa karon nga sa ating Facebook Live nga maging kabahin sang Energy Funds Club. Ang Energy Funds Club ang isa ka grupo nga naga-support sa Aksyon Radio Bacolod. I-search nyo lang sa inyo sinitag sa mga Facebook account Energy Funds Club, no? Kay i-welcome gid kamo with open arms sa mga officers sang sini nga grupo. Mayra kita sang group chat, mga ka-aksyon. Kag ano pang ginahulat no, join na manging kabahin sang Energy Funds Club. And para naman sa aton nga promo, magkado lang sa official Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod para sa aton sining nga SAP kag 4-piece nga pa-promo sa Aksyon Radio Bacolod para sa bugos nga mechanics. Sa liwat, visit lang ang Action Radio Bacolod official Facebook page para sa bugos nga mechanics sa mga ka-aksyon. Salamat gid and standby kita sa mga balita national. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa bato, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Balita una sa aksyon. Lasay sa 18 Aksyon Radio Philippines Standard Time kagkaron sa detal inasang balita nasyonal. Nagtanyag si Speaker Lord Alan Velasco kay tagig Pateros Representative Alan Peter Cayetano nga mangin Deputy Speaker o Chair sang Congressional Committee. Inangin pahag ni Velasco matapos nag-preside sa plenary session sang ginaprobahan sang Kongreso ang 2021 National Budget sa third kag final reading. Suno kay Velasco bukas din nga magtanyag kay Cayetano sang posisyon nga Deputy Speaker o kung may option man ini nga magpamuno sang Congressional Committee. Samtang nagpasiguro si Velasco nga wala sang reorganization sa mga Deputy Speakers sa Committee Chairman tubtob nga mag-resume ang session sa masunod nga bulan. Suno kay Velasco ang super majority coalition sa Kongreso ang ginabugusan sang tubtob 289 ka mga mamalidha matapos nga nagpalambot sang healing hand sa mga miyembro sang nagkalinlaing nga political parties lakip na diring National Unity Party kag Nationalista Party. Samtang nagsungka sa otoridad ang 11 ka mga miyembro sa Abusiyaf Terror Group sa Sulu kahapon nga adlaw Biyernes. Sunod sa Western Mindanao Command ang mga nag-surrender nga Abusiyaf ang sa idalom ni Mundi sa Wadyaan kag Radulan sa Hirona. Wala gin palayag sang militar ang ila matud nga ngalan kagin kilala lamang sa alias LG, Gaspar, Ams, Ardin, Bebs, Mads, Uyong, Bahad Nayin, Alon, kag Aser, tanan legal ang edad. Suno sa militar, kinsungka man sa Busiyaf ang 7 ka matag-as nga kalibre sang armas luthang kang isang M16 Armalite kag M1 Garand rifles. Sa record sa militar, 344 na ka mga Busiyaf members ang nagsungka sa militar humalin 2017. Samtang gin-publish na sang Department of Justice sa DOJ ang implementing rules and regulations sang anti-terror law. Suno kay DOJ Undersecretary Adrian Sugay, subong adlaw Sabado sang gin-publish sang Anti-Terror Council Secretariat ang IRR. Hagini ang naka-upload na sa website sang DOJ kagabi Biyernes. Suno kay Sugay ang IRR ang magasabi nga klarifikasyon sa detalye sang probisyon sang Anti-Terror Act lakip na ang crime of terrorism kagiban pa. Gingkalo man ni Sugay nga ang lahi ang nag-epekto na sa tong bulan sang Hulyo kag nausara sa kaso sa damlaglang pagpabomba sa Mindanao. Sa nibluan nga 37 tanan ka mga petisyon ang gin-file sa Supreme Court batok sa kontrobersyal nga lahi. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 22 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time. Detalye sa balita international, sports ag entertainment. Pagkatapos gid lamang sini.
napamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Iyanamon ginasanligan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasana Sa balita, nasa aksyon! Lasay sa 27 Aksyon Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalye na sang balita international. Naka-record ang pungsod Thailand sang duwa ka mga locally transmitted cases ng COVID-19 matapos ang masobra sa kabulan. Base sa COVID-19 Administration Centers ang pungsod, ang kaso ang gikan sa duwa ka mga Myanmar nationals nga nagapuyo malapit sa borders sang Myanmar. Ang duhang ginpaidalom sa test sang Oktubre 13 wala sang sintomas o asymptomatic pero positibo sa COVID-19. Sa nebloan nga una nga semana sang Septembre sang na-record sa Thailand ang pinakaulihi nga local case. Sa balita, nasa aksyon! Sa sports balita, nakakuha na sang permiso ang Philippine Superliga gikan sa National ITF nga magpatigayon sang beach volleyball tournament sa dalam sang sports bubble concept. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, tanan nga hampang ang patigayonon sa isa ka lugar hangay sa setup sang PBA nga nagapatigayon sang game sa Pampanga. Target sang PSL nga magpatigayon sang tournament sa Subic nga nagasunod sa health kag safety protocol. Ang mga pagsulundan ang iga-finalize supod ang Subic Bay Metropolitan Authority, Local Regional Task Force COVID-19, Local Department of Health Center for Health Development kag iban pa. Sa nebloan nga una na gin-cancel sang PSL ang 2020 Grand Prix nagligad nga Marso matapos na ginpatuman ang lockdown sa Luzon bangod sa COVID-19. Sa balita, nasa aksyon! Kag sa ito naman nga showbiz balita, ginhatagan sa mag-asawa nga Dimples Romana kag Boyet Agmi ang ila kabulig o kontimbang sa balay sang 17 na katuig sa isa ka bag-o tukod nga balay. Sa isa ka vlog, ginsorpresa sang mag-asawa ang ila kabulig nga si Ate V nga kuntani mag-tour lamang sa isa ka property. Wala na kay balong kabulig nga ginbakal na gali sa mag-asawa ang balay para sa iya. Nangin emotional naman ang kabulig sa sorpresa sa iya kag ginapamangkot kun nga asya. Suno sa aktres kag Yabana, nagapasalamat lamang sila nga maka-give back man sa ila nga kabulig. Sa balita, nasa aksyon! Lasay si Media Action Radio Philippines Standard Time. Inyo nabatean ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Sabado, Oktubre 17, 2020. Sa liwat, ako ang inyong atag balita Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon